Mayong adlaw mga utod kag mga kabiyanan ko kay Ginoong Jesucristo sa subong nga adlaw amo ang adlaw sang Domingo apit sa 15 sa bulan sa Oktubre sa subong nga tuig 2023. Sa subong nga Domingo amo ang ika-28 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon suno sa kalendaryo liturhiko sa aton simbahan. Sa subong man nga adlaw ginasaulog ang kapistahan man sang isa ka santa amo si Santa Teresa de Avila, ang isa ka Espanyol nga santa nga nagikan sa Espanya. Ginaabi-abi kag ginawelcome gignamon nakon kamo mga kabayanan kag mga utod ko kay Ginoong Jesucristo sa subong adlaw kag yari naman kita sa aton nga programa nga mo ang Katekismo sa Hiligaynon online. Iyan aton pagpadugayon pa mga kabayanan kag mga utod ko sa subong Domingo nga adlaw nga mo ang adlaw kung sa diin aton nga um, hiwat ang ini nga pagtalakay sa mga ginatudlo sa aton Iloy nga simbahan amo ang simbahan ang Santa Iglesia Katolika. Sugod na naton ini sa aton nga isa ka malipot nga pagpangamuyo. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Karika o Espiritu Santo kag pun-a ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo kag padabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu kag sa ila matuga kag mapanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mga muyo kita. O Dios sa kasanag sang Espiritu Santo, gintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo akon man higugmaon ang maayo kag matarong kag malipay sa iyang mga paghikot na nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon paagi sa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Kag kamuyadto mga kabiyanan kag mga utod ko ang aton malipot nga pangamuyo sa aton nga Dios amo ang Dios Espiritu Santo ag kabay nga bugayan kita niya kag ubayan kita niya sa aton nga pag talakay subong sang mga ginatudlo sang aton Iloy nga simbahan nga amo ang Santa Iglesia Katolika. Kag antes kita magsugod sa aton pagtalakay sa subong adlaw nga ini kinaabi-abi ginakon amo mga kabayan kag mga utod ko sa aton subong pagtalakay kag programa sa subong adlaw. Labi na gid sa mga kautoran naton no diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo no sa probinsya sang Guimaras nga nasakupan sang Archdiocese of Haro. Kag sa subong adlaw ginatamiyaw ko gid ang mga kautoran naton nga sa banwa sang Carles nga mo ang kapistahan nila subong adlaw nga mo ang kapistahan ni Santa Teresa de Avila. Amo man sa aton dira mga kauturan sa probinsya sang Antique
dampi sa may kung hindi ako magsala sa may bugasong. No? Correct me if I'm wrong mga kabayang mga utod ko. Kapistahan man may isa dira ka parokya dira sa probinsya sang Antique sa nasakupan sang Diocese of San Jose de Antique ang kapistahan man may isa dira ka parokya. I-check ko lang gid mga kabayanan Oh, sa Banwasang Bugasong no sa parokya ni Santa Teresa de Avila sa Kasay, Bugasong Antique. Kapistahan man nila ginasaulog man nila ang kapistahan ni Santa Teresa de Avila. Kag ginawelcome man naton no ang atong mga kauturan dira sa probinsya sang Capiz kag sa syudad sang Rojas dira sa nasakupan sang Archdiocese of Capiz. Amo man ang mga kauturan naton dira sa probinsya sang Aklan kag sa bilog nga Banwa sang Kalibo nga mga nasakupan sang Diocese of Kalibo. Human sa aton mga kauturan dira sa probinsya sang Negros Occidental, ag man sa syudad sa Bacolod sa tatlo ka mga diocese nga nasakupan nga mao ang Diocese of Bacolod, Diocese of San Carlos kag Diocese of Kabangkalan. Man sa aton mga kauturan dira sa Mindanao, no? Labi na gid dira sa syudad sang Coronadal, sa bilog nga probinsya sa South Cotabato, sa probinsya sang Sultan Kudarat, dira labi na gid sa syudad dira sang Tacorong, sa probinsya sang Sarangani sa nasakupan sang Diocese of Marbel. Ha? So welcome gid na kung kamo mga kabiyanan kag sa aton mga kauturan nga mga overseas Filipino workers nga trabaho gid sa luwas sang pungsod Pilipinas apang nagalantaw gid no sa aton diri nga pagtalakay sang aton nga katesismo sa subong adlaw kag nagalantaw man sa sining video mga kabilang ka mga utod ko. Amo man sa aton mga kauturan hindi man Ilonggo pero nakaintindi gid sang Hiligaynon gina-welcome kag gina-abi-abi gid na kon kamo mga kabiyanan sa subong adlaw. Kag antesina ginapangamuyo naton ang kalinong nakabay nga mauntat na ang giyera sa tunga sang Israel kag sang Hamas nga nag utas na sang madamo nga mga kabuhi bangod sa sining giyera nga ini no aton nga pagpangamuyo sa aton mahal nga Dios agamo man sa kay Ginoong Hesus upod sa mahal nga Birhen ang kabay nga manuntad na kag kabay nga mapapasman ang mga tawo nga naga sang kalainan nga nagahangad lang sang kalainan kag hindi sang kalinungan. Gani magasugod na kita sa aton nga programa sa aton pagtalakay sa subong nga adlaw nga ini.
Sa mga kabayan ka mga utod ko, yari na kita sa Kapitulo 2, ang sa nagatuo ako, no, sa gihapon. Apang ini ang sa ikatlo nga bahin, part 3 na ini, kag amo ini siya ang ikatlo kag katapusan nga bahin sa ikatlo nga bahin sa Kapitulo 2 sa nagatuo ako. So yari na kita sa ika-51 nga pamangkot. Kasano na tawo ang aton manluluwas? Ang sabat mga kabang mga utod ko, natawo siya sa adlaw sang Christmas. Mga kabang mga utod ko, ang aton manluluwas nga si Ginoong Hesukristo ang nasilingan naton natawo siya didto sa duog nga ginatawag Bethlehem, no? Nga sang una man naton sa nagligad nga Domingo nga aton gintalakay, ining Bethlehem nga ini sang una isa ini siya ka pinakakubos nga banwa sang Huda, no? Kag ini man ang namensyunar sa libro ni Propeta Miqueas nga kung sa diin diri magagikan ang isa ka pangulo nga ipadala sang Ginoo para sa pangulo sa iyang mga tawo ngamo ang banwang Israel, no? So mga kabayan ka mga utod ko, ining adlaw kung sa diin na tawo ang aton manluluwas nga si Ginoong Hesukristo nga tawag ini siya nga Christmas, no? Kung sa aton pa ini ginatawag man nga Paskwa, no? So aton subong talakayon ang petsa sang pagkatawo ni Ginoong Hesus suno sa ginatudlo sang aton iloy nga simbahan. Ginahambal nga suno sa katesismo sang Iglesia Katolika ang pagkatawo ni Hesukristo ang tradisyonal nga ginasaulog sa tagsa ka Disyembre 25. Ugaling ang patod nga petsa sang iya pagkatawo ang wala nakasaad sa mga ebanghelyo, no? Ang katesismo nagasiling, no, dira sa makita naton sa CCC number 528, nagahambal nga ang simbahan ang solemne nga nagapahibalo nga ang pagsimba sa mga mago, ang pagtunda sang anghel sa mga manugbantay sang karnero, ag ang pagbunyag kay Hesus amo ang mga pagpahayag sang himaya ni Kristo. So gusto ko lang gid mga kabilang kag mga kauturan balikan ining nga ginasaulog naton ang Disyembre 25 bilang pagkatawo sang aton nga manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Inabangod nga iniman kung aton lang tawon ang historical kag background, no, sang tawag naton nga pagkatawo sang aton Ginoong Hesukristo. Matrace bakit naton ina siya sa Disyembre 25, no? Halin sang gintunda sang anghel nga si Arkanghel Gabriel ang pagbusong sang aton mahal nga Iloy, Birhen Maria, sa aton manluluwas sa si Ginoong Hesukristo. Pakadto nga nabalaan, no? Nasang nabalaan ni Senyor San Jose kung sa diin nagabusong ang iyang mangin esposa nga man ang mahal nga birhen, matrace nato ina siya, no? Na nagapakadto sa Disyembre 25. Ang masubo lang mga kabilang ka mga utod ko, may mga kauturan kita sa lain nga pagtuo
no nga wala sila tuo, pag wala sila ang lain pa wala man sila nagaselebrar sa amo ni nga petsa sa Disyembre 25 bangod nga wala sila nagatuo nganing si Ginoong Jesucristo ang aton manluluwas na tawo sa amo ni nga petsa. No? Kag may mga rason sila. Pag kung imo man lang tawon ang mga rason nga ini, kung imo man padaluman, ang ini man ang masiling naton nga wala man sang basehan, kag wala man sang pamatuod nga amo ni ang natabo. So mga kabilang ka mga utod ko, may ara nga nagasiling nga si Ginoong Hesus wala na tawo sa Disyembre 25 dito sa pungsod Israel sang una dito sa Bethlehem kay bangod nga napuno ini kuno sang snow no o kun sang niebe no ti ang mga tawo nga to ang mga tawo to sa amo to nga time ang wala nagagwa sa ilang mga kabalayan no so pero how kung naton nga padaluman how come nga sa account no sa mga ebanghelyo makita naton nga ang ginahambal sa aton katisismo dire nga ang may isa ka anghel no nagtunda man sa mga manugbantay sang karnero ay kung aton lang tawon mga kabilang ka mga utod ko ang aton Ginoong Hesukristo na tawo sa tungang gabi sa Disyembre 25 but silingon ang gabi nga na antes ang tungang gabi petsa Disyembre 24 no kag ang tungang gabi no, kung sa aton kung tungang gabi magtungtong na gani sa tungang gabi alas 12 na sa tungang gabi nga tawag na naton ina nga isa na naman ka bag-ong adlaw which is nga Disyembre 25. So masiling nga ang ginahambal sang iba naton nga mga kauturan sa iban nga pagtuo ang sayop kag sala kay bangod nga ang nga may anghel nga nagtunda sa ining mga manugbantay sang karnero sang yadto nga gabi mga kabilang ka mga utod ko no ina isa ka sayop man nga pagpati kay man ining mga manugbantay sang karnero ang nagabantay sa ilang mga panong no agud nga hindi mataban o hindi madagit sang mga predators o kung sa tawag naton sa mga lobo, sa mga leon, sa mga tigre, ang ilang mga panong no mga kabayan ka mga utod ko. So, how come nga masiling ang aton mga utod no sa ibang nga pagtuo nga wala na tawo ang aton Ginoong Hesukristo sa Disyembre 25 kay bangod naga-snow. Isan bisan nga ini no ang pagtunda sang anghel sa mga manugbantay sang karnero sang yadto nga gabi sa Disyembre 24 no antes pa man nga atawo ang aton Ginoong Hesukristo sa Disyembre 25 sa tungang gabi nga no nga natabo ini no kag ginahambal ini sang santos nga kasulatan. Okay. So luwas pa gid no di lang ko ta mag-drop sa mga names no sa mga utod naton sa iban nga uh, iban nga pagtuo mga kabayanan pag mga utod ko no sa pagkamatuod may ara pagid nga mga iban nga mga lain pagid no nga mga pagtuo nga kung sa diin no
Naghahambal sila ka nagapabutyag sila, nga ini 'no, ini nga petsa ang Disyembre 25 ang wala naton, ini isa ka sayop 'no, hambal nila. Isa ka sayop, ah, um, nga tawag naton nga pagpati 'no. Pero naanuhan na 'no, kag isa pa gid ari pa gid ang, Disyembre 25 kuno mga kabyanan kag mga utod ko, siling nila iban pa gid naton sa iban pa gid nga mga ano, mga kauturan naton sa lain nga pagtuo, nga ang, Disyembre 25 ang hindi, birthday 'no o kung pagkatawo sang aton Ginoong Hesukristo. Ini kuno ya, ah, tawag naton inang ang hambal naman nila ya is iniya kapistahan ini sa mga pagano, 'no, sa paganismo ini, hindi niya sa Kristyanismo, 'no? O ginahambal nila nga hindi gid ini kuno ang petsa sang pagkatawo sang aton Ginoong Hesukristo, kundi, ang ilaya pagpati kuno ya nga ini kuno nga petsa ang ginaselebrar ini sa para ini sa mga Diyos-Diyos 'no, sa mga pagano nga si Sol Invictus kag si Mitra 'no. Um, ang ila ginagamit 'no, agud nga para mapagwa nila nga nga sala ang aton nga selebrasyon ang selebrasyon naton kag insakto ang ila nga ginahambal. Nagamit sila sa mga referensya 'no, sa mga reference nga ilang, ginkuha sa mga libro sa kasaysayan 'no, kuno aga iban pa gid nga ginahambal nila kuno nga mga ginsulat sa aton mga kaparian 'no, sa aton simbahan kag, ginapagwa nila nga ina insakto kag ang aton nga ginaano nga ang aton nga ang selebrasyon naton is para sa pagano kag unbiblical 'no. Now, may hambal diri, hambal di basahon ko na lang sa Tagalog, Ang isa sa mga ginagamit nila 'no, ang pagsasakristyano o Christianization ng pagsamba sa Diyos ng araw o Sun God ang lumikha ng Pasko. Ginawa ni Aurelian 'no, si Aurelian nga ini mga kabayanan isa ka emperador Romano 'no, ang ika-25 ng Disyembre ang araw ng kapanganakan ng Diyos ng araw na isang pagdiriwang ng imperyo. Pagkatapos ng tagumpay ng iglesia, ito ay ginawang araw ng kapanganakan ng tunay na araw bilang Pasko. O, munang isa nila ka argumento nga ginkuha nila sa libro nga Early Christian Art, page 99 to 100 no. So ano nga ton sini mahambal no? Wala nila naintindihan no ining mga nagakontra no sa December 25 no, sa Disyembre 25 nga ang naikot nila nga referensya nga halin no sa publikasyon sa mga Katoliko, abi nila pabor ini sa ila no. Kag ini halin kuno sa paganismo no. Ining petsa nga Disyembre 25. Pero kung nantawon mo ang referensya nga ini no,
ining referensya suno sa referensya nga ini sang year 275, no? Gindeklarar ang kapistahan sang Haring Araw, no? O kun si ang sun god nga ini nga amo si Sol Invictus, no? Ti sa ina nga panahon na ya late na masyado, no? Eh man nauna pa nga na kung sa Tagalog pa natukoy na identify sang mga sinauna nga mga Kristiyano ang December 25 bilang pagkatawo sang aton Ginoong Hesus, no? Oh, ene isa sa mga nga mga ebidensya, no, o kung pamatuod, no, kay isang una ya wala pa ni ginaselebrarya ang kapistahan ni Sol Invictus sa mga pagano nga ini mga kabanang mga utod ko. May mga church fathers na kita, no? May mga church fathers na kita, may mga amay na kita sa simbahan. Sang una nga nauna pa antes nigin hambal nga ang December 25 kapistahan ni Sol Invictus, no? Now, una nga isa dire amo si Saint Theophilus, si San Teopilo, no? Ambal din niya, no, sa English, we ought to celebrate the birthday of our Lord on what day soever the 25th of December shall happen, no? O, halin ini sa Magdeburg Genesis Century 2 C6 Hospinian de Origin Festorum Christianorum, no? Sa iya libro nga ginsulat, no? Now, isa pa gid ka church father o kung na may isang simbahan, si San Ireneo o kung si Saint Irenaeus. Halin ini sa Wikipedia, Christmas Choice of December 25. Hambal ni San Irenaeus o kung ni San Ireneo, in his work Adversus Hereses, Irenaeus identified the conception of Jesus as March 25 and linked it to the crucifixion at the time of the equinox with the birth of Jesus 9 months after on December 25 at the time of the solstice. But silingon mga kabenang mga utod ko, si San Ireneo ang pagbusong sa aton Ginoong Kristo sa aton mahal nga Iloy, Birhen Maria, no? Nagsugod, no? Sang Marso 25, no? Ti Marso 25, isip ka siyam ka bulan, it will lead you to December 25 mga kapanang mga utod ko. Oh. Isa pa gid si Saint Hippolytus, no? O kung si San Hipolito, no? Ambal niya, isa siya ay naniniwalang si Jesus ay pinanganak noong December 25. Ipinaliwalag niya ito sa kanyang komentary sa Book of Daniel, no? Noong 204 AD. At heto ang kanyang pahayag sa kanyang sulat. Hambal ni San Hipolito o ni Saint Hippolytus, for the first advent of our Lord in the flesh, when he was born in Bethlehem, was December 25th, Wednesday, while Augustus was in his 42nd year, but from Adam 5,500 years, he suffered the 33rd year, March 25th, Friday, the 18th year of Tiberius Caesar, while Rufus and Drubelion were consuls. No, muna siya. Nagalin ini siya sa website nga catholic.com. No, so amo ning hambal ni San Hipolito o ni Saint Hippolytus. Kag may isa pa gid no ka dokumento
apostolic constitutions, no? Kung mga constitutional apostolika. Ano ni siya mga apostolic constitutions nga ini mga kawilang mga utod ko. Ini siya amo ang mga compilation sa mga sinauna nga mga manuskrito halin sa mga lain-lain nga mga sources o kung mga ginggikanan o kung manunulat kung nagsulat sang apostolic age, no, nga nauna pa sa nagtipon sini o kung nag-compile. Kag ini ang nakasulat sa manuskrito nga ina sa Kapitulo 13, no? Ang baldire, Brethren, observe the festival days, and first of all the birthday which you are to celebrate on the 25th of the ninth month, after which let the Epiphany be to you the most honored, in which the Lord made to you a display of His own Godhead. No? So, amo ni siya mga kabyanan. Sa inyo lang, matawag ni bla ini, no? Matawag bla naton ini, nga ini nga petsa mga kabyanan. Petsa nga ginaselebrar, no? Nga sa paganismo. Hindi, no? Kay nambal ko na kagina, mas nauna pa ang mga amay sang simbahan identify, no, nga ang Disyembre 25 mga kabanan kag mga utod ko sa kapistahan ni Sol Invictus, no? Oh, ang taon ninyo kay ang mga unang nga mga Kristiyano at lakip na nga aton mga amay sang simbahan na kuha na nila, no, mga kabayan ka mga utod ko, na tawag nila na natukoy na nila ini, no, sang tuig pa nga ara dira sa tunga-tunga sang 70 to 250 AD, no. Ini yang gindeklarar ni Emperador Aurelio, no, ni Emperor Aurelian, nga isa ka emperador Romano, nga si ang kapistahan ni Sol Invictus o kung sang haring adlaw nga December 25 man ang gindeklararya na ini gindeklararya ini niya ini sang tuig 275 AD. Kita nyo? Layo. Malayo gid ang gap. No? Now, so amo lang ina mga kabilang ka mga utod ko ang isa, no, sa mga gusto ko nga ihatagan pagtamod naton kag madamo pagid, no, damo pagid kag maurot lang ang aton oras, no, nga sa pagtalakay naton sini kung ibutang naton sa apologetics, no. Kay ini nga itong ginkuan ko is kuha ko siya sa apologetics nga page, no, diri sa Facebook. Now, sige. Sunod kita. Okay. Ay lang gid mga kabanan na. Okay. Ang pagpili sa Disyembre 25 bilang petsa sa pagsaulog sang pagkatawo ni Jesus ang ginapatihan nga naimpluwensyahan sa nari-sari nga mga rason. Lakip na ang kagustuhan nga mga Kristiyano ang mga naga-eksister nga mga selebrasyon sa mga pagano kag ang pagkalkular sang petsa base sa biblikal kag historikal nga mga pamaagi, no? So amo ni siyang mga ang pagpili sa Disyembre 25 bilang petsa sa pagsaulog sa aton Ginoong Kristo. Ini pagpati ini nga naimpluwensyahan ini siya sang
lakip na di ang kagustuhan nga ang tanan nga mga pagano nga mga tawo ang mga Kristiyano, no? Kag ang siling na ang pagkalkular sang petsa ini ang base sa biblikal kag historical nga mga pamaagi. Kaya ang katesismo naghahambal o nag-explicar na makita naton sa CCC number 525 na ang tradisyon sang pagsaulog sang iya pagkatawo sa Disyembre 25 ang universal nga ginaobserbar sa nakatundan sugod sang tuig 336. Okay? So makita nyo mga kabayanan, nga sa una pa, sa una pa, naton makita mga kabayanan nga ining Disyembre 25 ang gina sa ulog na sang mga early Christians. Okay? Okay, sunod. Ay lang gid. Ang labi naton nga panumdumon nga ang nagapanguna nga ginalantos sang simbahan amo ang teolohikal nga importansya sang inkarnasyon, hindi ang pat-od nga petsa sang pagkatawo ni Jesus, no? Ang pagsaulog sang Christmas amo ang malipayon nga pagdumdum sa sining dako nga hitabo sa kasaysayan sang kaluwasan. So, aton lang panumdumon mga kabiyanan ka mga utod ko nga ang ginalantaw sa aton iloy nga simbahan amo ang theological importance sang incarnation, amo ang theological nga importansya sang inkarnasyon. Wala siya gasiling, no, nga amo gid ini ang petsa. Kay ini mga kabilang nga mga utod ko, ang aton iloy nga simbahan nagbase lang sa biblikal kag historical nga pamaagi. Kag bukas siya. Bukas ang aton simbahan sa pagpamati kung sino man nga tawo ang makatukib no sang pat-od nga petsa. Mga kabayan ka mga utod ko. No? Wala ginadula sa aton iloy nga simbahan nga ang Disyembre 25 amo na gid ang fix, no. Kundi nga ang ginahambal niya nga hindi ang petsa ang importante. Kundi nga kung paano nag-abot ang aton Ginoong Hesukristo diri sa duta kag nangin isa sa aton, nagpuyo sa aton bilang isa ka tawo. Okay? Gali ining Christmas nga ini o kun ang Pasko, masiling naton nga isa ini ka malipayon, no, nga pagdumdum kung sa diin ang aton Ginoong Hesukristo nagpakatawo para sa aton. And remember mga kabayan ka mga utod ko, nagpakatawo ang aton Ginoong Hesukristo hindi para sa iya kaugalingon kundi para sa aton tanan, no? Nagpakatawo siya, nanaog siya dito sa alin sa langit. Kung mangin kaupod kita niya, ang isa pagid agud nga matubos kita sa aton mga kasalanan. Amo na ang iya nga, amo na ang plano sang Dios nga Amay kag amo na ang ginkari sa aton Ginoong Hesukristo. Ang rason kung nga nagpakatawo sa. Okay? Sunod. So amo lang yadto mga kabiyanan ka mga utod ko ang aton nga pag-discuss no sang part 3 no nahanungod sa yadto nga Paskwa no o kon ang Christmas no. May dugang lang ko mga kabiyanan na dahil lang gad.
Kay suno man sa akong ginkuhaan dire no sa catholic.chat no. Ang no bilang aton nga aton nga summary no. Bisan nga ang pat-od nga petsa sang pagkatawo sang aton Ginoong Jesucristo ang wala na mensyunar no o kung nasaad sa mga ebanghelyo, ang pagkatawo sang aton Ginoong Jesucristo ang tradisyonal nga ginasaulog sa Disyembre 25. Ang ginafokusan no o kung ang main goal gid sang simbahan amo ang theological significance of the incarnation o kung ang theological nga importansya sang inkarnasyon no rather sa pat-od gid nga historical date. Muna siya mga kabyanan ang mga utod ko. Now, para malaba-laba man ang aton nga pagtalakay no, basta lang kita mga siguro mga 125 sige dugangan naton no agud nga may baluan niyo pagid mga kabyanan no ang kung ano gid ang kung biblical gid man bala ini o kung hindi ining pagsaulog naton sang Pasko no. Okay. Sunod sa aton mga kabyanan sa mga utod naton sa iban nga pagtuo no. Ngambal nila nga diin naghalin ang doktrina nanungod sa Pasko. No? Kay suno sa ila ginagamit no halin sa Christian Handbook of Christian Feasts and Customs page 61 na sa Tagalog na lang ambal nila nasabi na sa ilang pagkakataon na ang natividad o ang Pasko ay isa lamang isinakristyano na kapistahang pagano. Ambal nila ko no sa iban nga kahigayunan no ang ining Pasko mga kabyanan nga mga utod ko gin Kristiyano lang ini pero isa ini siya kuno kakapistahan nga pagano. Ti karon ang pamangkot naton matuod bala nga ang Disyembre 25 amo ang kaadlawan sang pagkatawo sang aton Ginoong Jesucristo no. Ang sabat nila ni hindi di kayambal nila yan ini ginapamatuod sang sining libro nga ini nga ang Pasko nga ginasaulog ninyo nga mga Katoliko pag amuman sang iban nga mga tawo isa lang inaya kag gin Kristiyano nga pagano nga piyesta no. Pero ng taon na ton mga kabyanan ang mga utod ko ang paggamit nila sini mga kabyanan ang mga utod ko sa sining Handbook of Christian Feasts and Customs page 61 ginutod nila nga okay ilang taon naton kay basahon naton sa English It is sometimes been said that Nativity is only a Christianized pagan festival. However, the Christians of those early centuries were keenly aware of difference between the two festivals, one pagan and one Christian on the same day. The coincidence in the date, even if intended, does not make the two celebrations identical. Okay. Muna siya. So, ambal dire keenly aware no but silingon alam o kun nahibalaan sa mga una nga Kristiyano nga lain ang pagsaulog no ang pagsaulog nila
sa pagsaulog man o kung sa selebrasyon nga ginasaulog man sa mga pagano sa pareho nga petsa kag pareho nga bulan, no? Kagani ang logic dire bisan pa nga dungan kag magkatapat gid o no o kung dungan gid ya ang pagsaulog pero lain, no? Lain ang rason o kon motibo sang duha ka grupo. Oh, okay. So mo ni siya mga kabyanan kag mga kauturan. Mm. So madamo pagid mga kabyanan so sige lang, no? Isa pagid, are pagid. Mm. Ay isa pagid ka hambal nila ha. Isa pagid ka referensya nga gingamit nila. May pamangkot nga sugot bala ang Iglesia Katolika nga hindi mabasa sa Biblia ang petsa sang pagkatawo sang aton Ginoong Hesukristo? No? Kay kung aton mabasa ini sa Catholic Encyclopedia, mabasa sa Volume 3, page 726. No? Baldire, concerning the date of Christ's birth, the Gospels give no help. No? Kung sa Tagalog pa mo ni, pinagmula ng petsa, tungkol sa petsa ng kapanganakan ni Kristo, ang mga ebanghelyo ay walang maitutulong. No? Karon, amo na yung sabat. Ang nagamit sini, no? Kung sino man ang nagamit sini sa sini nga referensya, mga kabayan ka mga utod ko. Wala ini naintindihan no, sa nagamit sini. No? Ang ginahatagan pagtamod diri kung pangitaon mo ang petsa o kung ang date, no? Ang literal nga petsa mga kabayan ka mga utod ko sang pagkatao ni Kristo, no? Ang ebanghelyo wala gid may bulig, no? Ti kay man hindi mo gid makita sa mga ebanghelyo ang word for word nga December 25. No, hindi ginani mo yung makita ya sa Bible ang word for word nga December 25. So ano ang mahimo naton kung hindi mabasa litra por litra o kung word for word sa Bible nga December 25. Hmm? Now, di rin nagkasulod mga kabayan ka mga utod ko ang tawag nga chronological computation. No? Mabalaan mo nga sa Biblia, December 25, si Ginoong Hesus gin natawo, pagdason yara ang mga history o early Christian statements o kung pahayag sa mga sinauna nga mga Kristiyano nga namuhi nga pangabuhi, no? Malapit sila sa panahon kung sa diin si Hesus gin tawo. No? Gani bala nila kung saan si Ginoong Hesus gin bunag o kung natawo. Ang ilayang mga ginsulat mas tigulang pa sa una nga Biblia nga gin-compile sa kasaysayan. Amoy na mga kabyanan. No? Mga kabyanan kag mga utod. So pila lang na sa mga sa mga argumento nga gin-present ko sa inyo nga ang aton kaga tawag naton ang mga ebidensya, no? O kung mga pamatuod kung sa diin mga utod ko nga biblical gid ang pagsaulog naton.
sang Paskwa, mga kabanan kag mga utod. Okay? So nagapasalamat kita, ginapasalamatan ko gid ang Facebook page nga Catholic Apologetics Respond to Defend, no? Facebook page na nagatudlo gid sa aton kung paano, no, sabton ang mga akusasyon, no, sa aton simbahan mautod sa mga kabayan ko kay Ginoong Jesucristo. Kag okay. So amo yadto mga kabayan ka mga utod ko ang aton nga pagtalakay sa aton nga katapusan nga bahin sang ikatlo nga bahin sang kapitulo 2 sang nagatuo ako. Madamo gid nga salamat ka mga kabayan ka mga utod ko sa inyo nga paglantaw, sa inyo nga pagpamati sa aton diri nga magamay nga misteryo diri sa social media. Kung ikaw man ang nagalantaw diri sa Facebook page nga mo ang Pulong San Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading, ag mo man sa aton nga YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading, ang palihog lang pindot ko sa Facebook ang mga galantaw sang kung wala ka pa naka-subscribe, no? O kung naka-like, please pindot sang like button kag subscribe button na good updated ikaw sa mga content na ako nga gina post diri sa aton magamay nga ministeryo. So sa liwat ako si admin ninyo kag ipangamuyo nyo gid ako mga kabayan ka mga utod ko nga kabay nga sa maabot nga Miyerkules petsa 18, no? Ang mga ano naman kita sa isa na naman ka kapitulo sa libro sang Exodo sa balaan ng kasulatan nga amo ang Exodo kapitulo 33 aton pagabasahon naman sa maabot nga Miyerkules nga adlaw. Abay nga matigayon naton ina sa bulig sang aton mahal nga Ginoo kag ipangamuyo nyo gid ako mga kabyanan kag mga utod ko. Madamo gid nga salamat sa inyo mga kabyanan kag tubtob na lamang kita diri kag hindi naton pagikapalipat ang tawag naton nga nagakatabo subong nga giyera sa Israel, no, kontra sa Hamas. Madamo gid nga salamat sa inyong tanan kag Pro Deo et Ecclesia para sa Dios kag sa simbahan. Amen.